Suguran na sang City Population Office ang pag-register sa mga kabataan nga nagaedad 12 anyos pataas para sa vaccination program. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Mr. Jack Cunlo, COVID-19 spokesperson, iyagin pahayag nga nagmando na si Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa nasambit nga opisina nga umpisahan na ang pagparehistro sa mga kabataan base sa rekomendasyon sang National Interagency Task Force. Suno kay Cunlo, hindi na maghulat sa katapusan sang Setyembre agud nga magparehistro, agud nga malikawan ang pagginutok, dugang pasang natungdan, magkadto lang sa mga designated registration area sa syudad, kag magdala sang school ID o kon birth certificate. Si Mayor Jerry Treñas nagmando na sa aton COVID-19 sa aton mga kabarangayan nga mabato na kita pagpa-register sa mga kabataan naton na 12 and above years old, no? So butilingon ni tayo maghulat September pa para mag-register naman. So si Mayor Jerry Treñas always one step ahead na siya, no, kung panumdum siya sa mga sitwasyon. May kaangtanan diri nahatagan na sang Philippine Food and Drugs Administration o kan FDA sang Emergency Use Authorization o kan EUA ang Pfizer para sa 12 anyos pasaka, samtang nag-apply na ang Sinovac sa FDA para nga gamiton ang ilang nga bakuna sa mga kabataan nga nagaedad 3 ka tuig pataas. Sa piyak nga bahin, hindi na magbaton ang mga vaccination sites sa Iloilo City sa mga individual nga wala nakapa-pre-register para nga magpabakuna. Iniagin pahayag ni Iloilo City COVID-19 spokesperson Mr. Jack Cunlo sa interview sang Radyo Bandera Iloilo. Sunong kay Cunlo, ini ang base sa ginpapanaog nga advisory ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas agud nga mapadasig ang vaccination flow kag malikawan ang mga delay. Dugang paniya agud nga makaparehistro magpadulong lang sa mga registration area sa barangay, sa Haro Plaza kag mga mall sa syudad sang Iloilo kag magdala sang valid identification card. Kung tanahon nimo ang aton nga mga vaccination site laba kung isa ang pila, no, sa taas ang waiting time because nga wala pa iba na pre-register. So ang registration naga-take time gina, no, kay ka-input pa kita data mo bago naton na print ang imong papel kag ang imong consent. So that is why nga mas maging matawhay kag mas madasig ang flow sa aton system sa vaccination site kung ang tanan naka-pre-register. Kaya once pagabot mo sa vaccination site, pila mo madasig na because kung mo sa registration area, paghatag mo sa ID mo, i-print na lang diretso ang imo nga papel, kag pirmahan na lang diretso. So that is why, no, si Mayor Jerry Treñas naghatag advisory kahapon nga dapat ang tanan nga mga wala ma-pre-register gid. Report na gikan sa Iloilo City Hall. Alex Escalante, nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera